Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, ang minor explosive eruption sa bulkan Kanlaon sa kahapon nga adlaw mahimo nga magresulta pagid sa series of minor eruption kag major eruption. Inisunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, nag-report ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa minor explosive eruption sa summit crater sa bulkan las 3:11 sang hapon sang Pebrero 6. Bangod man sang malain nga panahon, halos hindi kitaon ang plume nga may 600 meters ang kataason nga nagtugas ang ashfall nga manipis sa sitio Mercedes kag San Luis sa barangay Sag-ang sa La Castellana. May paglupok nga nabatian ang mga pumuluyo sa barangay Yubu sa La Carlota City kag Sag-ang sa La Castellana suno sa FIVOX. Pero kung ipaanggid suno sa kay Mary Andilyn Quintia, ang resident volcanologist sa FIVOX ng observatory sa La Carlota City, mas mabaskog ang nabatian sa atong December 9 nga explosion. Dugang pa ni Quintia, posible ang kahapon nga explosive eruption ang ginhalinan sang muddy stream flow nga na-monitor sa Buhangin River nga nagailig sa La Castellana kag Moises Padilla. May na-monitor man sila sa social media nga muddy stream flow sa Binalbagan River. Patag ni Quintia, mas madamo ang water content sa volcanic materials kung magsiling kita nga muddy stream flow, hindi parehos ang lahar. Antes ang minor explosive eruption kahapon, pila naman kaadlaw nga may significant nga pagnubo sa sulfur dioxide emission. Paray ng close monitoring sa bulkan Kanlaon, kung may abrupt change o kung gulpi nga pagbago sa mga parameters, parehas na lamang sa ground deformation nga gulpi lang ang inflation o kung paghabok, mahimo makatuga naman ini sa pagsaka sa bulkan sa alert level 4. This can actually lead to a series of minor explosion leading to the major explosion or eruption. No? But in the meantime, we're still at alert level 3. So no movement because those that are in the evac centers are already those living within 6 kilometers. So status quo. But it could lead to a series of minor explosion or eruptions. How would you assess the preparation sa mga LGUs in case of level? Well, that's really very challenging. No, we have to admit, we will never be ready enough, especially for that scenario. But best effort, knowing that the national government is also there behind us. Kung continuous ma'am nga amo ni ang trend sang aton nga activity, ang aton nga is that alert level nasa alert level 3 lang kita gihapon. Kung ang dalagan sa sini nga sang aton nga mga data sa aton nga monitoring, kung may ara nga abrupt kumbaga nga change kita nga makita, pwede ni siya nga mag-trigger sa aton nga mag-raise to alert level 4 and kag expect kita sang isa ka major eruption. Kundi ang aton nga mga monitoring parameters pareho sa ground deformation, sang seismicity naton kag ang sa gas ma'am. So ang ground deformation naton sa subong kumbaga continuous ang nakikita natin nga pag-inflate, pero ini siya medyo kwan siya ma'am mahinay ang iya nga pag-inflate. So kung makitaan natin siya sang abrupt nga change, kung kumbaga madasig ang iya nga pagkuan ma'am may change of velocity sa aton nga kwan. So pwede ni siya mag lead to more explosive eruption.